Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sa pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan pagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung di man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang cyber libel? Inigangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kon ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agud nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as you look up to God in prayer. All these great music with the latest news and
information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Subong nga may ara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita. Bombo Radyo Bacolod. Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro o kung kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sili nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pag-aatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Sa itong palatuntunan, mga misteryo sa kabuhi. Ano? Maligo ako nga wala sang bayo? Promise, hindi ako magtulog. Paano? Hindi mo lang ikaw may pinasahing nga kinaadman lira. Tanan makita man siguro dito sa atong doog. May kuryente bala dire? Tubig, balay, banyo? May ara tanan. Uti, sa diin ang ginasiling mo nga mga bulak. Ato dito. Kari ka? Tubig? Kabugnaw? Ano matuod? Mapadayon ako sa unhan. Dali ka? Ang maayo pa. Matungtong ako sa bato nga ina, oh. Ha? Sige. Pero maghalong ka, ha? Basi ko mahulog ka. Mahalong ako. Oops! Hindi. Nakadayos ako. Kag nasalo ako ni Sotelo. Naglapita yung nauna nga duwa ni Lira. Kagang yung mga bibig. Kanami halukan. Hala. Nagtabuay ang amon panulok ni Sotelo. Kag ano ini? Doon nagapatyag ako sang kalangkag na hindi ko mahangpan. Hindi ko mapungkan ang kagalingan ko. Ngalo ka ng mga bibig niya. Kinhalukan niya ako. Kag hindi ko mapunggan ang kaugalingon ko nga magbalos sa iya halok. Lira. Ba? Ay, kainit. Nabatsikan mo man ba ng kainit sa tubig? Oo. Kag makatilingala. Wala na. Nadula ng kainit. Nagbalik na sa kinandan. Nagbalik na sa kinandan ang kabugnaw. Indayan tungod sa natabo. Basi ko nagkapahangop ato nga hindi naton dapat ato buhaton. Sorry ha. Sorry gid. Hindi ko mangpan ko nga nagadalag sa kainit ang ginapatsyak ko. Ako amuman. Kag dumatunaw ako sa kahuya.
Sotelo, kung mahimo, mapauli na kita. Sige. Salamat. Ari na kami sa ginadayuna namon. Sa isa lang kapitik sang iya tudlo. Kag daw nagpamisok la ako. Nakaabot na kami dayon diri sa balay. Ay, tubtub subong. Daw hindi madula sa kaisipan kong natabo sa tunga namon ni Sotelo sa busay. Daw magkupos ako sa kahuya. Tinguhaon ko nga makatulog. Kay buwas, makadto ako sa akon shop. Oy, girl, ari ka pa? Gabi na ini Hindi ka pa magpauli? Nga ahaw, natakan ka na maglantaw sang hitsura ko? Ay, hindi man sa amo sina Natingala lang ako Kay sa masami nagadali kaya nga magpauli. Apang subong, daw wala ka lang sang pasyente nga nagahulat sa imo sa inyo. Okay naman siya. Masarangan na niya nga atipano ang kaugalingon niya. Gani, wala na sang problema. Kung magabihan ako sa pagpauli. Namiss ko ng chikahan naton. Gani, karon na lang ko mapauli Opde lang anay ako diri. Idulong ko lang ikaw pauli karon. Ay, no problem, girl. Okay. Anong gusto mga hambalan naton, ha? Ari na ako sa balay. Kag malinong na. Nagasigap ang suga sa kwarto ni Sotelo. Nagabugto pa pala siya. Kung sa bagay, amugin man sina ang ginabuhat niya sa kinaandan. Ay, ang laom ko anay kung ari siya diri sa salas. Kag nagahulat sa ako niya may pagkabalaka. Kay gabi na, wala pa ako makapauli. Gali kay wala. Nainit ko Abi ko anay kung hambala namon ang bahin sa natabo sa tunga namon. Ay, ako lang sigurong nag-ilusyon. Nabad trip ko Madiretso na lang gani ako sa kwarto ko. Gusto. Pasi ko na to siya sa kwarto ko. Kag nagahulat sa akon. Wala gid ba? Anay ka, Abi? Pasikahon ko abing suga. Ba? May nag-uyit sa kamot ko. Hindi. Nagtabunan niyang baba ko. Sotelo? Sorry Hindi ko hungod nga kiputon ka. Ginsira niyang pertahan. Sotelo, ano kinabuhat mo diri? Kaila ko pa ikaw ginahulat. Sang napatian ko nga nag-abot ka na. Nagdali-dali ako kadto diri sa kwarto mo. Tukod, nakibala ako. Hindi mo ako pakatuan. Nakahibalo ka bala kung anong oras na? Oo. Apang, hindi ako mapamtangi. Na-confuse ako tugod sa imo. Kag ako pang basulon mo. Pareho lang kita, no? Dumabuang ako sang panumdum. Kung nga natabo ato.
nga nasulay ako sa imo. Tapos, isiling mo nga akong may kahimuan sadto. Puntani, wala ka nagbaro sa halok ko. Kag kung paano mo ginbuhat ato. Tapos, wala ka man na pamatok. Wala mo man ako ginbulikan. Hoy, pareho lang kita, no? Hamak mo nga dalon mo ako sa duog na ato. Gali kay na umul-umul kaya sa akon. Tapos, nag-inom pa kita sang dugos nga nagpalingin sang ulo ko. Te, anong gina-expectar mo? Nagyuhom siya nga daw ginapungga niya. Huy, sutilo. Wala pa bala ako nakaagi sina, ha? Oo. Nahalukan ako ni Troy. Nahakos. Apang dira lang inakutob, no? Bata pa ako katama. Kag ginarespeto niya ina. Sotelo, subong iya, hindi na ako bata. Kag hindi ka naman teenager. Kag pareho kitang may kahapon. Masinulupon. Masinulupon ka. Kag amo man ako. Daw hindi naman siguro fair nga magbasulay kita. Kung ginapaminsar mo nga naghinulsar ako, wala. Ano? Kung nga nagasubong ako sini, inatungod nabalaka ako nga wala mo na nagustuhan na natabo. Nakibalo ako nga idiatos to. Kurang aton personal krisis nga balan, pero sa normal nga sitwasyon, dalaga ka na. Kag soltero na ako. Ay, nakahibalo ako. Lira, I'm sorry. Di ko gusto nga maghambal sa amusad to. Ang dumdum ko kung malukan ko ikaw, magalinong na ako. Tukod na kaibalo na ako kung paano kalukan. Apang once nga nakasugod na kita, hindi ko na mapungkan ang kugalingon ko. Abi ko gani kung tampaon mo ako Kagbauntat na sang tiyon nga to. Pero wala ko ato ginhimo tungod gusto ko man. Ako may salasang tanan. Ang tentasyon, mahimo nga sa imo nakalin. Apang akong nagpadako sang kalayo. Wala ko ikaw ginpauntat Hindi ko gusto. Amo man sila napatsakan ko, Lira. Kung wala lang mag-init sa hinaling tubig, kung tani... Lira. Napatsikan mo mabalay na sa tong kamonitoring nobyo mo? Para sa imo malain-balay na? Wala ko makahibalo. Si Troy lang ang lalaki nga ginhigugma ko. Halin sa tubtob subong. Apang wala na siya Sala bala kung maghigugma ako sa iban? Nga hindi natin pagtirawan. Ha? Para ano? Kung magpauli ka na sa aton kalibutan, bayaan mo lang ako. Pareho sa ginbuhat mo sa una mong nobya. Sarong-saring sa imo nga bayaan ko ikaw, diri. Seryoso ka? Wala ako sa mga pakpak. Wes, ikaw ang unang reyna nga wala sang pakpak. Kapag tugtan nga kadlawan ka sang bilog nga kinarian, tungod lang sa akon Sotelo. O kung tungod sa akon Iloy. Respetadong amay mo sa atong kalibutan. Kag sa pagligad sa panahon, makilalagid sa mga taga-aton, nga lain ka sa Iloy mo. Kabisan na lumatabo. Bisan sino ka pa, kung ikaw ang maging reyna ko. Ang tanan nga ginhimo sa imo Iloy,
malimtan sa tanan. Siguroon ko ina. Nagahambal ka lang sina. Apang wala pa gani. Problema na. Hindi ko mabatas kaya hindi paghihambal sa imo. Kung ano ginapat siya ko, Lira. Hindi ko pagtugtan nga isa lang kaposisyon nga hindi man ako interesado nga mangin rason nga madula naman ang kayunan ngayon eh. Nakahibalo ako nga madula ka man sa telo. Lira, hindi ka na mag-ipi. Hindi ako maluyag na makita kang rakipi. Tugod na pilasan ang kasing-kasing. Amo na ining ginhatag sang manughiwit sa imo? Oo, mahal nga Reyna. Kag isa katulo lang kuno ang kinahanglan. Kag pagkaligad kuno sang 3 ka bulan, dapat mapatuluan man ini sang panguntrahilo ang lugar sa diin ginpatuluan sini. Sa sina, makuha na ang hilo. Suliton ko, mahal nga Reyna. 3 ka bulan na ang pinakalawig. Kung maglapaw pa dira, mahiluan ang bilog nga ginharian. Kag malapta pa ini sa iban nga lugar. Soldado! Dala diri ang 2 ka baol nga ara sa karwahe. Dali! Amo na inang kabug-usan sang ginpangako ko nga padya sa imo, Marcela. Kag hindi na ako gusto nga makita pang nawong ninyo nga 4 diri sa ginharian ko. Magpalayo ka mo diri. Sa tion nga mahibalaan ko nga may ginhambal ka mo bahin sa ginbuhat ko. Ako mismo ang mapatay sa inyo. Nakahangop ka, Marcela? Oo. Oo, mahal nga Reyna. Sige. Dali na kamo. Malakat na kita. Ato nang ginsakyan nga karwahi sang mahal nga Reyna. Karon, buksan ko ang baol nga ini. At ari na. Makahibalo man gali magtuman sang hinambalan ang mahal nga Reyna. Aber, ang isa ka baol, buksan ko man. Ako na lang mabukasin na, ma. Bay, ari na gali ka mo? Marcela. Sige na, Vida. Buksan na nato ng baol nga ini. Magabian sa dagrinyo sa pagtumati ang magabatahong magsukon sa itong sugilanon sa pampalatuntunan Misteryo sa Kabuhi. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhadwaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istorihon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radyo Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radyo kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Patawar ako. Apag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Someone new someday, somewhere.
the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on, I know I will love someone new someday. I have loved you, needed you. Uy, wala makahibalo si Jam. Wala matuod ako nagpasugot nga magpakasal dayon kay Alan. Apang nagakita ay kami nga duha kun gabi, kun tulog na ang tanan. Uy, wala sang tupong ang kalipay nga ginabatsyag ko. Kun kaupod ko si Alan. Nagabusong ka, no? Hindi ba ako mabutigan? Tugod 3 ka beses mo na ina nga naagyan. Ako, kuhan, Missy. Gusto ako, hindi ba la? Oo. Nagabusong matuod ako, Mrs. Ano? Kag may plano ka pagaling nga buhaton nga balay, alay pa ng balay ko? Subunggid, maglayas ka mo dire. Hindi ko napaghulaton pa nga maghabok ang tiyan mong ikratan ka. Kibasi bala kung pating bana ko? Sulayon mo pa? Gani maglayas ka mo dire sang utod mo. Dala siya. Kaya kahibalo ako. Hindi ka mo maglayo sang abilidad sina. Pareho ka mo nga mga ikratan. Gani maglayas ka mo dire subunggid. Blessing man ang kahimtangan mo, subong. Tungod hindi na naton kinahanglan nga magpalagyo pa. Agod nga makahalin kita sa balay nga ininang. Ina lang ugaling. Wala kita makahibalo kundi kita makadtunang. Bahala na. Sige na. Bitbito na nato ng aton mga dala. Kag magwa na sa balay nga ini. Jenny? Alan? Ay, salamat! Ano natabo? Kagabi dala ka mo nga mga bag? Ginpalayas kami ni Mrs. Alan. Ha? Nga ano ba nang ginhimo ninyo nga sala? Natukiba niya nga nagabusong ako sang aton anak, Alan.
Ano? Matuo ba, Jenny? Maging tatay na ako? Oo. Kung naman sila, dali, magsakay na kamo sa salakyan. Kadalon ko kamo sa balas ng tiya ko. Ibilin ko ani kamo dito sa iya, ha? Ay, salamat. Madamo gid nga salamat, Alan. Okay na. Dapat yaman mo siguro ang ginambal sa tiya ko, no? Pulutan ninyo ako diri, ha? Asikatsuhon ko anang ginasugo sa akong sang amo ko. Kag pagkatapos, balikon ko kamo diri. Masuguranon kita sa maayo, Jenny. O sige, hulaton kong pagbalik mo, Alan. Mapakasal na kamo ni Manang, no? Oh, Jamaica. Para nga maging ng amon pag-upod nga duha. Pagkatapos, magita ko sa balay nga maarkilahan para sa aton. Naton? Buot silingon. Dalon niyo man ako, no? Siyempre naman, no? Manghod ka ni Jenny. Mapasugot ba na siya nga magbulagay ka mga duha? Kung sa bagay. Madamo gid nga salamat, nong, ha? Hulog kagid sang langit para sa amo, nong. Nang? Mas manami ang aton kabuhi diri subong, no? Sang sa ila ni Mrs. Coronado, no? Oo man. Kung nakahibalo lang ako, sadto pa kung tani ako nagpabusong kay Alan. Pati nagalahog lang kumay ka, ha? Basi kung seryosohon mo, kaglabaw sa tanan, hindi mo ako pagsundon. Hindi bali kun pareho katampad kay Alan ang lalaki nga masugata mo. Apang kun hampangan lang niya ang balatsyagon mo, hindi na lang. Nakahibalo ako sinanang. Gani, hindi ka magkabalaka, Mahalong gid ako. Ay balay! Om, Ay balay! may tawo? Laawon ko, abi. Sino bala ina? Nang! Uy! Samuel! Dali di! Saka di! Ang Jenny, daw kadako naging sa sandiya nga natulon mo, Ano nga sandiya man? Bula naton. Sige, pulihigin ninyo ako nga duwasang sunlog. Kay pagwa sining anak ko, ipasumbag kugid ka mo sa iya. Ay, gali. Nga ari ka man, Sam? Ako na binang,
Birthday ko ay bisubong mo. Hagaron ko kung tani si Maika nga magkaon. Magkaon sang fishball kag supaw. O kung hindi gani, kung gusto niyang halo-halo kag pansit, ti mas nami pagidi. Ha? I-blow out mo ako? Oh, ngaw. Hindi kao? Nagsiling ko nga hindi, haw. Gutom na gani ko bala. Oo Pero, pasugtan kaya ni ng Jenny? Nga hindi. Ugaling. Dapat pati ako eh. Dala man sa blowout nga ina, Sam. Dalaan mo kami sang baby ko, ha? Uy, para ina lang. Anong gusto mo na ngaw? Bisan siopaw na lang, ah. Pero ang espesyal, gid, ha? Approve nang Sige siupaw nga espesyal Si Manang yaw. Wala na huya kay Samuel. Kag nga mahuya ako. Kay libreho na gani niya ako. Mapalibre ka pagidya. Wala na siyang problema, Maika. Damo ko na sa buong kwarta. Madamo ka sang kwarta? Sa din ka nagkuha? Nagpamasura ka man bala pareho kay Dilmo? Wala Ano ako buang? Mga budlay ko tulod sang karito kag magpainit. Dason mapas mo ako kung magulan. Ay, hindi kuya mo sinakamango, no? Mango ang panawag mo sa madiskarte nga tao kasubong sang utod mo? Ano magaling panawag sina? Anong panawag mo sinaaw? Kita mo naging grabing pagpamalas niya antes siya makakita kwarta? Samtang ako ha? Ako nagapulupungko lang ko. Tulo taya-taya lang ako Pa-tsamba-tsamba bla. Di kayo nakatsamba ko. Ha? Di kundi mo niyo. Aris ako ng kwarta nila. Nakahibalon ako Sa pagsugal naghali ang kwarta mo no? Nagdaog ka sa sugal? Uy. Ote. Tapos gid sila Amo na siling blang easy money. Ay, Samuel. Kung hindi mo lang birthday subong, kontrolon ko gid ikaw sang tudo-todo. Basta ang masiling ko lang, mas bilib ako gihapon kay Dilmo sang sa imo. Amo kagid man sina Pero sa pilakadlaw, sa akong kagid masaludo. Kag nga Tungod akong makahatag sang kasulayan si imo mo. Ha? Hindi ka magpatiyaw? Hindi man sa mo sina Ugaling. Sinuman abi akong hatagan mo sang kasulayan man. Uy. Oy, hindi bali na lang O sige, kung i-blow out ma ako, dali na, kay ginagutom na ko. Wala lang nahibalaan. Apang buwas. Graduation ko na sa high school. Nalipay gid ako. Tungod bisan paano. May napamatud-an ako sa kaugalingon ko. Kalawig man sang ginantos ko. Apang buwas. Amo na ang padya sang tanan ko nga kabudlay. Jamaica, congrats. Salamat, Samuel. Para si mo Ba? Ano ini? Jutay nga kahita? Buksi lang Kaya sigurado ako nga magustuhan mo. Hala? Kadamos ang tao diri. Kagang iban, nagatulog kid sa amo ni Samuel. Ay, karon ko na lang inibuksan sa balay magupod ka sa amon, Sam. Kay may ginhanda si Mana nga pagkaon. Jutay lang nga selebrasyon para sa graduation ko.
Nalipay gid ako para sa imo, Maika. Congratulations. Madamo gid na salamat, nang. Utang ko sa imo ang tanan nga ini, nang. Kung hindi tungod sa imo, bisan elementarya siguro, wala ako makatapos. Kanugon gani eh. Kung may kwarta lang kami kuntani ni Manong mo, Alan. Paeskwilahon ka ginamon hasta sa college. Ugaling, ari, manugbata pa ako. Nakahibalo ako nang. Gani, hindi na lang ako pagkabalaki, kundi ang pagbunag mo na lang. Subong pa lang, nang. Excited na ako sa hinablos ko. Ay, anay ka. Nawili na kita sang sugilanon. Nagbugnaw ng pagkaon sa atubang naton, ho. Ang mayo pa. Sugura na nato ng pagkaon, ah. Ayos ah. Oh, sorry Nalate kami sa jutay. Jamaica, congrats. Dil mo? O sige na, dali na ka mo diri. Wala pa man kami makasugod kaon, ah. Dil mo? Salamat gid sa stop toys nga regalo mo sa akon, ha. Wala sa anuman Kabay nga nagustuhan mo. Aba, syempre. Nanamian ako, no? Tol, nami man na ginhatag mo nga regalo kay Jamaica. Pero mas manami gid ang ginhatag ko nga regalo siya eh. Sige bala, Mike, buksi bala. Buksan ko, gigman. O galing, tapuso na lang danay nato ng pagkaon, ah. Kay kahibalo ako, nga palariho kita tanan nga gutom. Ari na, ha? Buksan ko na ang jutay nga kahita. Kuhaon kong unod. Wow! Bracelet! Ay, wow! Kataho matuod, oh. Tahom gid eh. Kamaga dugang pagid ang katahom sina kung ginasuksok mo, Mike. Oo na, ah. Isoksok ko. Madali lang, ha? Oh, ara na. Ote, kung di bagay gid si mo, Mike. Kung sa bagay, gold-plated mo lang na. Kag hindi tunay nga bulawan. Pero pabahay lang bala, Mike. Maabot ang adlaw. Nga islan ko na sa matutuod nga bulawan. Kag hindi lang bracelet, ha? Kundi, isa gid ka set nga alahas. Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Jamaica, nga iyaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Kasubong sang ulan. Direksyon, Marni Mungka.
Subong nga mayara sang coronavirus pandemic. Isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira nakaibalo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kung extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Siyempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, kag makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat Number 1! Basta Radio Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Villa Catrina. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my
broken heart. I'm amazed, so amazed. I love you to the moon and back, and I will keep you. You'll be safe forever, and I'll hold you in my loving arms where you belong. I'll forever thank my God for having you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Villa Katrina. I love you. I'll forever thank my God for having you. Madila, anong natabo sa imo man? Nagbuang ka na bala? Oo, tita. Sadto, nagahigugmagid ako kay Gabriela. Abang nakamuklat na ako, nga wala ko gali siya ginahigugma. Wala. Kagusto ko nga madula na si Jenny sa akong kabuhi, tita. Gani maupod ako kay Enrico. Hindi pagbuhata, ina Madiline, ha? Hindi pagbuhata. Maguba sina ang inyo pangabuhi ni Gabriel. Kag-amo man si Jenny. Mapalaron ka, Madiline, nga nakaangkon ka sang bana nga pariho kay Gabriel. Kag nakaangkon ka man sang anak nga pariho kay Jenny. Wala ka na sang labot sa kabuhi ko, tita. Madiline? Oo. Luyag ko nga madula sila sa akong panulok. Gani pabay ako. Nakahibalo ako sa ginabuhat ko. Kag ginakaugtan ko si Gabriel. Nakabati ka? Ginakaugtan ko siya. Dira ka na. Madiline! Madiline! Oh, Diyos ko. Anong natabo sa akon hinablos kay Niman? Nga nag-amo na sinakaroon ng iya batasan. Hindi na siya si Madiline nga kilala ko. Hindi na siya si Madiline nga palangga ko. Ang mabuot kag maluluyon. Tita Fe, Gabriel, ara ka galit dira sa likod ko? kaya na pa ako diri nagapamati sa ginahambalan ninyo nga tuwa ni Madeline. Salamat gid sa pag-ulikid mo sa akon tita, kag subo man sa akon anak. Kuan Gabriel, si Madeline, nagainit lang ang ulo niya. Ang nabatian mo, hindi ina matuod. Salamat gid Tita Fe. Pero hindi ka na magpalibog. Ginabaton ko na nga wala nang nagahigugma si Madeline sa akon. Nakahimo ako sang sala sa iya sadto. Kaginpilit ko siya nga magpakasal sa akon. E di bali na tita. Bisan paano, makasalig ka. Nga wala na sa may magsakit pa kay Jenny. Kag salamat sa imo pag-atipan sa akon anak Tita Fe. Salamat gid. O Diyos ko, kaluoy man kay Gabriel. Naabala nga nag-amo sinang batasan ni Madeline man. Nagapati ako. Nakahimuan ini ni Katrina Vergara. Ang iya panumpa, nagapadayon sa gihapon. Hindi siya maguntat. Tubtob hindi maguba ang pag-asawahay ni Gabriel kag ni Madeline. Katrina Vergara! Maluoy ka! Untatin ang paghingabot kay Gabriel. Hindi ka magmalipayon. Hindi ka magmalipayon. Hindi ka maglinong. Tubtob nga hindi mo pagbawion ang imo panumpa. Patawaran na lang sila. Wala sila sang sala. Wala. Si Mami, nag-upod siya sa isang kalalaki nga nagkadto diri kaina.
Amo gali. Oo. Nagsakay sila sa matahom nga karwahe. Kag malipayon si Mami. Naghayahom siya permi. Mamasyar sila kuno Daddy. Amoy nang siling ni Mami kay Lola Fe. Amo gali. Oo, Daddy. Daddy, hagaraman bala si Mami. Nga mamasyar upod sa imo. Para nga malipay man siya. Jenny, Nga akig si Mami Daddy yaw. Kagakig man siya sa akon. sa pila ka adlaw, kung magdako ka na, makahibalo ka sa rason ko nga. Sige na, magsunod ka na sa kwarto mo. Kay makikita pa ako kay Tita Fe. Oo, Daddy. Nagasakit ang akong dughan. Sige na paghambal ni Jenny sa akon. Apang ano pa aming mahimo ko. Nagpasugot ako sa gusto ni Madeline. Ngayon di ko siya pagpahilabtan. Kag hindi naman niya pagsakiton si Jenny. Apang tubtob sa ano ako makapadugay sa amo sila. Sa ano ako makapadugay? Tubtob sa ano ko ganto sa baratyagon ko kayo ni. Kinahigog magkugin si Madeline sang tampad. Apang nga kinahanglan pa nga mata mo ini. Nga Siguro, nagkakatulog na si Mami. Masulod ako sa iya kwarto Nahidlaw na ako sa iya. Tanawon ko lang siya. Katahom kay Mami ko. Kagusto ko siya nga makita, perme. Masulod ko sa iya kwarto Pero, mahinay lang ko. Kay para nga hindi niya ako mahibalaan na nagsulod sa iya kwarto. Nakasulod na ako sa kwarto. Kag nagkatulog matuod si Mami. Karon, mapalapit na ako sa iya. Na, diri lang ako Hindi gid ako magpalapit. Kay basi kung makabugtaw siya. Kagwapa gid kay Mami ko Kag palangga ko gid siya. Kung tani, palanggaon man niya ako, kag amo man si Daddy. Pero, wala siya nagapalangga sa amon. Pero sige lang basta, tanawon ko lang siya. Kung nagakatulog siya. Ay, mahalin na ako tiri Hala, nahulog ang akong chocolate sa akong bulsa. Hala. Hoy! Jenny! Magbalik ka di! Nakabugtaw siya. Dali di! Oo, Mami. Anong nahimo mo dire? Wala, Mami Nagalantaw lang ako sa imo. Dason, nahulog ang akong chocolate sa bulsa. Pero wala ko man paghungda. Wala ko paghungda nga makibot ka, Mami. Sino nagsiling sa imo nga masulod ka dire? Wala, Mami. Gusto ko lang ikaw nga makita. Nahidlaw na ako sa imo, Mami. Pero, dali man lang ang lantaw ko sa imo, Mami, Wala ka ginagatanda! Aragoy, Mami. Yung tampa mo naman ako. Kasakit, Mami.
nagatansang ang bota ko! Nangulo ko! Inbutong mo, mami! Hindi na ko kagwanta! Hindi na gid, mami! Lupagon ko ang liog mga ini! Hindi! Uy, siya magkay! Hindi na ako magkaginawa! Gabriel? Jenny? Sige! Maghaksanay ka mga mag-amay! Mga pistikong sa kabuhi ko! Dati, ipatyo na ko ni mami! Ay, hindi, Jenny. Hindi na pagbuhatan ni mami mo sa imo. Palangga ka niya. Sige na, magwa ka na. Magkanto ka na kay Tita Fe. Nagaulat na sa imo. Sige na. Oo, Daddy. Kag ikaw? Ano pang nahulat mo, Gabriel? Magwa ka man! Matulog ako! Mga istorbo! May hinambala na kita nga duha madilain, hindi balay? Hindi ba na nagpasugot ka lang hindi mo pagsakiton sa Jenny? Kag hindi ba na ako magpahilabot ko na nung buhaton mo? Wala nagatuman sang aton kasugtanan si Jenny. Ginaistorbo niya ako gihapon. Bata siya madilain. Kag hindi pa siya makahangop. Luyag ka lang niya makita, bangod na hidlaw na siya sa imo. Ano ba lang manhain tira? Anak mo siya, Gabriel. Kag kaangay sa imo, ginakaugtan ko siya. Ano gid ba lang gusto mga buhaton ko agud na madulang kaakig mo kay Jenny? Luyag ko nga madula ka mga duha sa kabuhi ko. Kamo nga duha. Nakabati ka? Ginakaugtan ko kamo. Ang tagsa ka mga tinaga nga nagakawa sa mga bibig mo, nagadulot sa hakundughan, pareho sang patalo madilain. Ginasakitan ako. Apang antuson ko ina. Sundon kong tanang nga gusto mo. Apang panihog, hindi lang pag-umira si Jenny. Maluwi ka sa iya. Wala siya sang sala madilain. Hindi na ako makahangop kung nga ang nagasubong kasi na. Apang bangod na lang kay Jenny. Sundon ko ang tanang nga gusto mo. Mahimo ka nga makaupod sa bisan sino nga lalaki nga sa banta mo. Makahatag sa imo sa pagpalangga. Pagpalangga nga labaw pa sa pagpalangga ko sa imo. Pasugtan ko ikaw. Nga wala ka sang mabatian nga bisan anuha din sa akon. Apang palihog, hindi lang pagpahilabti si Jenny. Nagapangabay ako sa imo madilain. Okay. Nagustuhan kong imo ginahambal, Gabriel. Salamat kay nakahangop ka nga daw sa lutak na lang ang akong pagkabig sa imo. Okay, makagwa ka na. Kay ginaistorbo mo na ako. Sige, dira ka na. Ba, ano ba mainit kayo nga nagahalin sa akong mga mata? Nagahibi pa na ako. Nagahibi pa na ako. Nagahibi ako nga wala ko mahibali. Kasakit sa mga tinaga nga nabatian ko halin kay Madinay. Hindi ko mahambal kung anong kasakit. Apong para kay Jenny, maantos ko initanan. Tugod wala sa sang madangpan magluwas sa akon. Kag wala man sang sala ang bata. Wala. You are the star in my life. Don't fade, don't fade. You mended my broken heart. I'm amazed, so amazed. I love you. I'll forever thank my God for having you. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa Kasaysayan. Villa Catalina, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navarro. Bombo Radio Philippines.
patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo!